Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07. Mayong aga, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini sa Action Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo Tubtob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Marso 29, 2022. Bukas na nga ton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton siring text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo siring mga komento kag mensahe. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong dalag ko nga mga balita nga dapat naton tutukan sa aton nga pagpangalagad? I-check naton karon ang patrol sining isa ka timbang sang puloy-an nga ginluwas kagabi sang kapulisan dira sa police station number 4 matapos iya nga hindi siya pagtugutan sa iya amo nga makapauli. Inayawan sa katrabaho, ginaligar pa nga ginakastigo. Samta mga driver sa gihapon dismayado sining padayon nga kon wala natuman nga ginkasugtan nga ikaduha nga round sang ila sini sinapol sang LTFRB diri sa aton mga aksyon plus pagid nga sini nga aga liwat naman nga sumaka ang presyo sang gatong. Kag forte man nga aksidente sang nagligad dito sa Kabankalan, patay gining isa ka lola nga na aksidente sa tricycle nga ginasakyan nila. Ano abi kay sa isa ka tricycle 11 sila yang nagasakay nga ang minimum nga capacity kag maximum nga capacity sang tricycle kuntani ara lang sa mga 5 ang sakay sina 11 sila iya pamilya pa ini. Ati way na kaya sang preno sang tricycle bumunggo sa kwanto barrier ato kon semento patay gid ang lula nga mga maligo malanitani mo. Samtang nga mga balita sa nasyonal, marijuana top choice karon ikumpara sa shabu diri sa pungsod Pilipinas. Basi buluburato yang marijuana kag daw pareho malanggurong igo sa utok sang tawo. Kumustahon tabi diri sa aton sa Negros kag Bacolod kun marijuana man di do ka class na diya sa mga tao sa aton. Why dis laga usar ya dahon bato gining ilaya. Samtang task force daya kontra sa vote buying mga aksyon o kon task force daya kontra sa eleksyon ginatukod or igatukod sang COMELEC. May concern bagid kita ni sa mga barangay officials naton bla, no? May nagakabatunan kita diri nga mga reklamo, posible ini sila ang mga kwan ini inang ginatawag naton gusto magpangampanya sa isa ka barangay nga ang kapitan kon hindi niya bi like ang nagapapili ng alkalde do hindi ya pagpahulmon ka gymnasium ya Action Oliver. Pagkadalok-dalok man klase kapitan naman di niya imo kap yan asang gobyerno iyang pasilidad. Dapat magtuon-tuon man kamo sa rules and regulations sang DILG. Puy ragaba. Nagulo intra kamo ya sa mo sila nga posisyon nga way kamo na mang-an sa inyo trabaho. Si kapitan dapat manginan partisan kamo, no? Ang libro nyo da abikap kung way kamo ubra, bukad-bukad ba kamo sang libro da ninyo para makatuon man kamo. Nga ang pasilidad iyan na sa gobyerno hindi sa nagapanag-iya nga ikaw o kung sinong mayor nga incumbent nga nagapungko subong. Ang DILG kung tanila buton ta this morning sa region, alang-alang sila kay
gusto ta edukahon liwat ang mga kapitan nga way gid ideya regarding sini. Magluwas lang sa mga kapitan nga mga nakaintindi ha, pasensya. Kay may ang kapitan bala dapat hindi ka mo magpakita sang alimpuduhan nyo da nga may ginasuportahan ka mo nga alkalde. Kay hindi ginaya pwede. Dapat tunga lang kamo, no? May ari di gani subong aksyon Oliver nga tanod. Kakaso na sila sa pagkatanod. Kay why sila nagpati kay kapitan nila nga didto mabantay sa amo nga rally ho. Didto sila nakadtos piyak. Kay ti supporter sila sa piyak mo. Ti subong daw ginapatawag to sila. Pero hindi man sila guro pagtampuyongon pareho sa ginhimo ni Will Smith guro. Pangistoryahan man lang kag basi kakason. Bao si kapitan sa pagka pigado gid lang nga utok amo na mo. Ang tao yung may kaugalingon nga pag-intindi kung sinong gusto nila nga apunggan nyo na sila yaman. Oo. Bayin nyo lang na sila. Ano man ang mga kapitan nila mga bingit. Man ka mo pareho sang kilala ko. Last 8:12 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang tawag ko na danya sa naga-intras politika nga naga-pulupangakig Action Oliver. Bingit. Hindi ka sang bingit. Gamay diferensya rin hibi, bla. Tapos isa pag hibi niya, hindi gatululo dang sipon mo. Dahil niya katrapos ang butkon niya. Pag trapos ang butkon niya, galamhit pagkados tulunggan niya. Pasensya. Last 8:13 na. Pabayaan tananay ang party politika, no? Diri kita mga kaksyon kay kabalo ka diri sa aton sa Negros Occidental. Sang nagliligad nga binulan sa pagkadamo sang punuan sang marihuana nga ginpanggalbot sang aton sini nga mga otoridad. Mo didto pa ni sa may kuanho, sa may sitio na Tuyay, Barangay Kudkod, syudad sang San Carlos. Sa nagligad pag ito nga mga tinuig, way patuguro pandemya, may pinanggabot man sa Don Salvador, Benedicto. Dito ang plantation sa mga bukid-bukid na gidla, nga ginatupad nila sa mga pananom nga mga hagunoy. Kita ka mo hagunoy, ti ang hagunoy sagbot ina, pero kung itupad mong marijuana dira, do hindi mo ma-identify kung hindi ka maro na marijuana glid ang iban. So kadamo man disaton sa nagkaladakpan sa Negros Occidental. Now, ang Philippine Drug Enforcement Agency nga si Director General Undersecretary Wilkins Villanueva mga kaksyon, nagpalayag nga ang nagadominar subong diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon, hindi na kay shabu kundi marihuana. Ti hambal sa aton nga mga otoridad, wala man kuno laboratorio di sang shabu sa Pilipinas, miyara gura. Ti ang marijuana damo, at least Action Oliver, ginasimpatiha, I mean, ano na, tawag na ton, ginagamit tanang kaugalingon tanga produkto, ano? Marijuana. Kung baga, gamiton tangaton kaugalingon nga produkto, mga kaaksyon, no? Sunod diri sa kay Villanueva, ang na-confiscate nila sang last year, nga 2021, sa pagkadamo gid sang marijuana ikumpara sa shabu. Sa diin mga kaaksyon, ginbasihan Manila ang survey kag result nga ginpatigayon sang Dangerous Drugs Board o kon DDB sang 2019 nga marijuana ang may pinakadamo nga nagkaladapan. Di pagtansya ta dira bangod ang marijuana may pagkabarato ikumpara mo sa shabu mga kaaksyon. But suno iya sa PDEA nga mas ginakabig nila gyapon nga drug concern ang shabu. Bangod sa igo sini sa utok kag kabuhi sang tawo kag ti dako ang ganar sang shabu ikumpara mo sa marijuana. Tuod gid man. Kaya ang shabu daw ay kag di may makuha nga may idulot nga mayo sa lawas mo, na? Pero ang marijuana sa iban nga pungsod gintun-an panigani kag ginhimo iya nga daw medisina, no? Daw ginhimo pa nga medisina ang marijuana. In fact, diri sa aton sa Bacolod or Pilipinas, damo ang gustong
nga tun-an ini sa aton nga mga medical experts nga ang marihuana himuon taman nga medisina kay may mabulig man siya sa kaugalingon sang tawo. Karing kiti mabulubudlay pati na diri sa aton kay ang marihuana ya sa Pilipinas ginakabig gid mo nga hindi maayo kag wala sang may madulot nga maayo sa kaugalingon. Pero karon mga kaaksyon sa iban nga pungsod ari na ni ginatun-an kag ginagamit na gid isang iban mo. Ining nasambit nga marijuana. Now, may reports mga gaginuwa mga kaaksyon base nga nagjutay-jutay ang guwa sining shabu bangod may ara sang mga nagauyat gidya mismo nga base iban mga politiko man o kon mga kapulisan man o kon ano dira ang ginadudahan nila nga ginakontrol anay kag makuha lang chimpo. Tibay takbalo sinanaw. Kon sa bilog nga Pilipinas sa bilog nga Pilipinas top choice ining marijuana. Abi kumustahon ta diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Ano bala ang nagadominar man diri sa aton or top 1? Shabu bala o kon marijuana? Kag ang mga tablitas paginang iban, no? May amo pagina mo, no? So gusto naton mahibalan ini nga concern. Kay kabalo ka. Sa mga estudyante naton, dugay-dugay may face-to-face na naman kita, no? Ang mga high school, pakadto sa mga kolehiyo nga mga estudyante, likom sa ihibalo sang iban, damo dira ang nagagamit-gamit man sang marihuana. Nga ang marihuana, barato gani. No? Bulubahado yan si marihuana, according to sa mga dinakpan before, ang marihuana, kung may ara ka lang niya sang 50 pesos Action Oliver, pwede ka na yung kapaaso sa marijuana. Pero ang shabu, mangita ka ganyan 200, tob-tob, 300 pesos. Tisubong kayo ng mahal ang gatong, daw kulo 400 na gani kuno hasta 500 mo. Ting marijuana, kay produkto naton disloka lang, aran as kilid-kilid, daw bulubahado lang siya. Now, amo nang gusto naton hibaloon diri. Kay ang aton diri nga mga otoridad, wala naman ni untat man sila nga nagahimo sang ila sini nga mga tikang agod nga pangdakpon ini sila tanan-tanan mga kaaksyon. Online sa hotline. Sa aton sini nga linya, ang aton sini nga PDEA Negros Bacolod, Sir Bambo lang. Sir Bambo, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Hi, good morning, Sir Brian. Good morning, Masing Motag Palamat. Aha, kagabi na naalarma man kami sa report sang PDEA National, Sir Bambo, nga ang top choice subong sang PDEA amo iya ang marihuana sa kabugsan nga Pilipinas. So naghuna-huna ako nga sing ko basi bilog man nga Pilipinas pero basi may kategorya man guro kundi nga mga lugar. Diri sa aton sa Negros kag Bacolod, sir, kumusta? Ano nagadominate diri shabu o kon marijuana, sir? Ati ako din sa aton nga sa latest naton nga intelligence workshop together with the counterpart ng police. So diri sa aton sa Negros Occidental sa Bacolod, gapon nagyapon ang shabu. Okay. Maghambal kita, sir, nagapanguna ang shabu based ina sa confiscation mangyapon, sir. No mo sina? Yes, so gabi kita sa confiscation sa mga arrested persons nga accomplish naton sa sulod sa isa ka tuig. Aha. Sir, magambal kita, marihuana, may ari man ta din na kaladakban, may mga plantation man sa nagliligad, pero hindi siya amo na, sir, ka damo. Yes, hindi kita mo naka-volume, no? Pero sa Luzon nga nagakuha sila hektarya. So aton mga maisip lang ang mga number sa puno nga na panguha. And siguro kung may arasin man nga sulod sa aton is either halin sa outside sang Negros. Aha. So sa nagligad to, do dito kamo pirmi nga kadakop sa may syudad sa San Carlos, so may ara man to doon sa Salvador, sir, no? Nagliligad nga mga binulan kag tuig. Yes, sir. May mga local police na nakaka-detect sa mga tanom-tanom, no? Sa palibot sa area. Aha. Sir, paano dasig ma-identify ining marijuana, sir man, nga plantation, sir man?
Paano, ano, sir? Paano ni siya dasig ma-identify sang PNP naton? Through information man gyapon or may mga intel gid nga nagalibot sa mga munang lugar? Ati through info gisang aton mga pamuluyo amo na nga makakanta kita sang casing surveillance sa lugar kag makadakop kita sa cultivator kag ang marijuana plantation mismo. Aha. Pagintindi ko guro ang ari di nga naka-record sa inyo nga marijuana do amo-amo lang to nga plantation pero ang import sa aton diya sir siya gid sir ang pinakadamo gid ang importation. Yes, sir. Aha. Sir, sining pagbukas ang klase kay pagintindi ta by school year 2022 to 2023 may buko na gid ang Department of Education ta nga magbalik-balik na gid sa face-to-face ang situation. Paano ni sir preparahan sang PDEA? Sometimes may mga biktima kita nga mga estudyante from high school to college nga nagayos ng marijuana, sir. Ati padayon kita sa pagugot no sa aton nga pag-monitor sa mga street label gani mga estudyante man mismo ang naga street label pushing sa marijuana sa eskwelahan or outside sa eskwelahan. Aha. Amo na kung kaisa sa nagligad to may mga estudyante sa isa ka bulutuan diri sa Bacolod ng marijuana ara sa notebook yes sir no ginapin-hapin lang. Yes, so kasi ang iban nga ano lang sila nga hampang-hampang lang sa ila. So wala sila gimayo pag-intindi nga ati illegal pa ina butang wala pa ina nationalized diri sa Pilipinas. Yes, correct gid na no. Balingitay mayo na nga balita diri sa aton niya sa mga kasudaran kagabanuhanan sa mga proper daw sildam gid man katama ang plantation sining marijuana nga ini. Daw talagsa gid katama kagway gid. Yes, sir. Sir. Aha. Sige. Amo mala ng amon sir, ano ngay balaan namon sa lokal kung anong top choice man diri so nagapabilin kita nga Shabu. Sir, ulahinon ko na lang ni, speaking of Shabu, ano subong sir eleksyon? May mga reports kita nga may mga kandidato nga involved sining importation sang Shabu o baligyanay diri sa Negros? Ti subong wala pa man tayo may narco-politician diri sa Negros kag sa Bacolod. So, remain diya nga zero. Aha. Ano na lang sir ang imo pangabay sa sir kay kabalo kami si PDEA kag si PNP because of your trabaho nyo dira amo na ginabantay ninyo basi may reminders kamo sa ila sir. Ati ang engage po gid kumbuya dira no sa mga drug lord kag sa mga illegal activities. Wala kami sa pag-monitor magagwa sa ilanganan kung may direct link sila sa mga illegalista. Aha. Sige. With that, sir, salamat. Gid maing aga kababuhay, sir. Thank you, sir. And good morning. Good morning. Thank you. Yes, sir. Action Hotline. Siyabog yapon no? Siyabog yapon ang nagapanguna nga ginausar diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Hindi mo na gid man matago no? Diri sa aton ang marijuana subong daw hindi kung isa dito way maginasapak na sang iban diri basi pigawan sila guro sang epekto sa ilang nga utok. Action Hotline. Amo na nga mas gin pakamaayo nila nga magsyabo-syabo gid sila bisan bahal mga kaksyon. Action Hotline. Ay puwerte. Las 8:25 na sa aton sini nga pagpangalagad ay may aga lang gali isa kay Madam Vanji Montero Gallardo na dira sa may Barangay Estefania sa Phase 1 sang Villa Estefania subdivision mga kaaksyon no? Action Hotline. Sige, pagbalik naton karon dugay, i-check naton ang patrol. Sining isa ka kabulig sang puloy-an mga kaaksyon nga inang ginluwas kagabi sang kapulisan sa police station number 2, no? Bangod sining ginaligar nga daw ay sa ginpasugtan sa iya sining nga amo, mapauli di siya o kung malagaw lang. Kag may mga allegations nga daw ginasakit pag di siya. Action Hotline. Testingan ta ni karon minor ini kung legal age naman ni why naton mahibaluan. Pagbalik naton karon las 8:25. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon. Good morning sa aton nga mga utod Christine Minyes Villalubos. Tambayaw lang happy birthday sa kay Action Eden Aboso.
Sir Dennis Nuestro Araman, Elizabeth Gamala, great happy birthday to Action Eden Abuso. Stay safe, God bless. More power to ARB. Hil Javier Araman, nagamonitor sa Purok Bainuswagon, Barangay Bata. Stay safe always, God bless. Virgil Pinda sang Celine Home, salamat gid, God bless man. Si Homa Lomina, Action Bright, Chakto Bright, may kapitan gid nga feeling niya. Iya pati Jim, amo na di sa amon sa tangob. Ana Sinuro, basahon ko liwat ta. Lino Palik, no? Good morning, Action Bright. Pakigreet pa Palik family, Pandanon, DSB, salamat. Hindi bingit baraya, panginit kay Batsyagan na nilaya kapirdihan ti manginit na lang gina. Lito Dayap, Joe R. Toledo, naga-monitor. I think Shabo. Diri sa aton sa Negro, Shabo ko na sir kag Bacolod. Pero ang record sa PDEA sa Bugos nga Pilipinas, nagapanguna ang marihuana. May kwan bakal ka to 2020 guro. Lilia Tato, naga-monitor man. Jean Oy Cicer, Ana Sinuro, thank you again, God bless. Marilo Travilla Catinoy, Randy Diemos, di gid maubos-ubos ang Shabo, Sir Bray. Damo gidakpan, may ara gihapon namit ginahaw. Amo nang pamangkot mo sir nga ginapamangkot kaban kung ano ginakanamit. Basi namit pa na siguro sa Pansit Canton. Si Gloria Jaime, nagamonitor man sa HK. Kumusta ng Hong Kong sa COVID? Okay na kamuda? Sige. Si Jocelyn Song Comedia Araman, nagamonitor man si Sil Javier ang Balyak Sobray. Namit ko no magsyabo kay sa marijuana. Kaya ang syabo ko no, gaalam ka. Ay mo na gali. Amo ni guro mga cum laude. Tikita mo ang pagpangawat dalasa pa nabatian kung malanak sobray ate sige. Lawg-lahog bala niya to na ang maigo na tibala kamo da. Si LM Muhar Araman gina shout out lang si Nonoy John Ray V Piña Florida. Salamat. Vanessa Mayo, good morning. Si Ralston Saragosa Araman, salamat gid sa pagmonitor. Si Filicula Calzado Susa, naga-monitor man. Sige, balikan ta karon ang iban ngaton sa nga pagpangalaga. Damo pa ta topiko las 8:29. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:48 na. Antes pa naman sa ibang nga balitaan makaksyon ginatamyaw naton sa pag-monitor o may nga pag-monitor sinimatiniyon si Mercedita Herminanda, si Madam Nelly Infanteo, Romel Cortez, Arminia Cortez, araman si Eliza Lilio, Purok 8, Tita Ilma Abad, Purok Seaside, Barangay Tangob, ina sila. Salamat gid sa pag-monitor dira sa inyo, ano? Si Madam Philly Barniso, Raman, Domingo Barniso, Elizabeth Arca, Dionisio Tanlugon, si Maria Elina Dumago sa Purok Crossing, Utso, Barangay Tangoban. Salamat gid. Las 8:48 na. Sinong unahon taksyon door sa linya subong? Ang Hinigaran? Okay, sige. Pero tema ring balita sa Hinigaran subong, ano? May ara sang aksidente, Action Eden, standby lang dahil birthday girl, karoon ta sa Action Eden. Kay unahon ta ining balita sa Hinigaran, isa ka naga motorsiklo, basi kwan pa ni, delivery, food delivery, balaw, or ano nga sistema, ang gindalasa or nakabunggo, inang hibaluon ta karon sa isa iya ka boss mga kaksyon o kun baso. Wow, disgrasya gid. Sinilang ini nga aga mga kaksyon. Yung dungagan tang detalye naton. Online sa hotline. Ara sa aton siningalinya si Police Staff Sergeant Rami John Morales ang Hinigaran Traffic Investigator, ano? Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Hello, sir. Hello, good morning. Dali gid lang, ano? Balikan to siya las 8:49. Sinila ni nga aga na tabo mo, no? Ining nasambit iyang aksidente sa dalan, no? Porte manok kay sangligan nga adlaw sa kabankalan man ato. Bauti patay man tong pobre nga tigulang. Ay nanong sistema 82 years old. Sakay sila sa tricycle na nga to, nagabiyahe sila, mapaligo kung tani, upod ang bugos nga pamilya. Do tamaan kabuta tong tricycle to. Sige, while gina-contact liwat, ari na sa aton nga linya. Si police, ari na sa linya naton si Police Staff Sergeant Rami John
Morales sa Hinigaran PNP. Sir, may aga dira sa inyo. Welcome to Action Radio Bacolod sa Action Brian Morden. Hello, sir. Good morning. Salamat gid sa time, sir. Pasensya sa disturbo. Sugiri lang kami, sir. Ay, anong natabo sa aksidente da kay na, sir? Sinong involved kag diin nga lugar, sir? Good morning sa tanan, no? Yes, sir. Ang aksidente kagina natabo ni sa Sitio Acacia, Barangay Gargato, mga alas 8 kagina, alas 8. Ang aton nga nga involved, ang aton nga victim si Cornelio Hamsing. Aha. So, Fernandez, 78 years old, married, sa Sitio Ambacan, Gargato. Ang aton nga driver. Hello. Yes, go ahead, sir. Aha. Driver na Sires. Ang driver sang Sires, si Pinler Barcelona. Ano to, sir, ngalan? Ano to ngalan niyo, sir? Pinler Barcelona. Pinler, sir, Pinler. Oo, Barcelona ang apelyido. Okay. Edad, sir? Plus 8:52. Hello, sir. Yes. Katingop ka. Aha. Subong niya, sir, o subong niya okay na? Ang aton nga initial nga investigasyon, bilang ang series ito ang aton nga biktima nag-travel alin sa north pa south. Sunod pag-abot nila sa silang area sa barangay sa Sitio Acacia, Barangay Gargato, ang aton nga series nagagi sa inner lane. Inner lane. Nagauna ang aton nga biktima, which is sa outer lane. Okay. Bilang matabok siya tani sa piyak, may background siya sa hindi manungod sang series na bungguan kita. Sus. Amo ni nga daw sa may dalom sang pinaka-frontset gidra siya ga sir, no? Sa may ulo dira gid sa sir, no? Oo. Dito sa sa dalom. Sir, ining on the spot ini nga napatay? On the spot din siya. Dinggig sir ang iya nga igo sa nga dako, sir man, pertiged. Ay lang ta kabalo kung di na kuan kay basi ulo ko. Ulo gid. Sir, pila tong edad nga liwat sang victim, sir? 78 years old. 78, 78. Oo. Anong trabaho ni sir? May trabaho pa man ni siya? May ideya ka, sir? Wala ko sa idea. Trabaho ya. Bali bakal lang gini siya tani guro, no? Baka di malas man, no? Bakal siya. Sir, suliton talang apelyido liwat sang victim gani, sir? Isang aton nga biktima. Wala lang kita. Ito man. Las 8:54, Action Radio, Philippine Standard Time. Puerte. Hello. Yes, sir. Aha. Si Cornelio yan Kausing. Kausing, sir, Kausing. Cornelio Kausing. Samsing. Samsing. Oo. Samsing is A-M-S-I-N-G. ING. Sir, gusto ko lang suliton ang ngalan liwat sang driver sang series, sir, ngalan no, sir, doon di ko magets ka ina. Finler Barcelona. Finler, sir, no? Oo. F-I-N-L-E-R. Chianther. Hinler. Oo. Hinler. Sige. Pilang edad niya sa ligan ni sir sa series bus driver?
kating officer. Ang iyang edad lang sir, sang series bus driver, pilang edad? 32. 32. Taga diin siya sir? 32 years old. Taga diin? Taga Gintubhan sa Bila. Gintubhan, Isabela. Sige, ara mo sa subong sa custody niyo sir, no? Inin driver na. Rin sa Subong. Sige. Amo mala ng amon sir. Police Staff Sergeant Morales. Salamat gid sa time sir. Good morning. Thank you gid. Okay, welcome na. Sige sir, thank you sir. Pwerte, no? Aga pa sang Banwa, madinuguo na ang highway sang Barangay Gargato, Hinigaran. Amo nang kisa naga motor-motor kita, nami kay hapos ini nga paggamit sang transportasyon bla ang motor, makapadasig ka, makalusot-lusot ka, but kung kaisa, kung magtabok-tabok ka mo, ini nyo gid pagkalipatan nga hatag ka mo distansya gid, no? Sa nagasunod sa inyo or sa mga masugata nyo. Wait naman na mapakta ng aksidente, pero kung may extra ka nga paghalong, medyo malayo ang aksidente man sa imo mo, no? Imagine mo, Action Oliver, nga lasakon kay mo iya sang bus iya, ano ko dako, blessus puriya gaba. So dako nga tao ning biktima ho, kay wagid ka sakay siyang basa, kumbaga sa dalom sang ulo daw, dira siya umungot, no? Kag natalupangdan, gulo ka kiti ginawa na nga pahanunot, labot gihapon. Grabe nga sitwasyon. Sige, 8:57, ma-commercial lang ako, pabalik naton, balikan ko gidya sa Action Eden Abuso. Duha ka balitang gusto ko ka Action Eden subong. Kumusta ang presyo sang gatong? Although iban diri daw gapawala naman lang gini sa presyo sang gatong kay tiway man kita mahimo, pero tinghawan ta gid nga mapabalo kamo sa mga mas temprano. Kag ining kabulig sa puloy-an, mga ka-action. Pagbalik ta dugay-dugaya, las 8:57. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone. ACS Milyone. Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning, ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:11 na. Anti sa patrol mag-aksyon may aga lang sa kay Filicula Calzado Susa, no? Patamyaw naman da sa amon Talimagaw Kawayan. Sosa family at Tisor Kapitli Calzado kag Tabuada. Salamat gid. Athea Kim Iriman Araman, Rizalina Hisulgon Toledo, thank you gid. Si Sir Hil Javier, Action Bray Lihog Tamyaw Tatay Adolf kag Nanay Milagros sa family Ganza. Dira sa Camille La Carlota Pamati gid ana. Si Alin Louie Motia Araman, morning Action Bray, ga monitor man kami di sa Kaliling Kawayan. Tamyaw ko lang da Bacolod pamilya Gidlayan kag Villanueva na always man ga monitor sa inyo programa. Stay safe and God bless. Salamat. Last 9:12 lang o 12 na sa aton sining nga pagpangalagad. Ari nga aton sining nga patrol. Ano bala natabo sining kabulig sa puloyan? Minor de edad bala ini, legal na, pero way taga mater kon pilang edad. Ano bala ang pagtratar sa iya sa sining amo nila? O kon amo niya. We have Action Eden Abuso sa kompleto nga detalye. Action Eden, good morning, happy birthday. Sang mga kapulisan sang Police Station 4 isa katimbang legal naman ang edad niya Sunbraya matapos nagpangayo sang bulig bangod nga ginaligar nga hindi siya pagpapaulion sang iya nga amo. Wala lang na-specify kung saan ugit siya naglisensya puli pero amo na ang iya nga ginaligar. Sunog sa Police Station 4 Commander Major Richie Gohi nagpangayo sang bulig sa isa ka media personality si Michelle Suarez nga residente sang Puro Kawayanan, Barangay Mailom, Syudad sang Bago. Bangod nga luyag ni kuno yung action bray magpuli. Tungod nga wala yaman kuno gin-specify to nga may lain nga pagtratar kundi or ginasakit siya. Kundi gusto niya lang gin magpuli, amo nang iya gin pa-record. O galing hindi siya pagpapulion. Baling amo niya ni action bray residente sang Capitolville, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Di pagpanawag niya to kagapon, gin-coordinate kay CD, gin-coordinate kay Major Gohi, ti mga alas 8 kagabi, ara to sila sa gate sang Capitolville, kaya ti bisan kapulisan sila, hindi man sila ya siling ora mismo, gidi action bray nga, sudlon, gito ba lang nasambit nga mga nga panimalay, kaya ti, una, aligasyon man lang nisang nasambit man nga, babaye or ni Suarez. Upod ni Gohi Action Bay ang mga barangay officials, barangay health workers, may vauci, kag ang iban nga officials sang barangay. Hambal ni Gohi ang sa part na ginistorya yung mga Action Bay ang amo kag isa ilay nga part ang rason kung nga hindi nila gusto papaulion danay kay gusto nila nga may timbang danay nga mabulos. Antes nga maghalin ang si Suarez pero ti nahibaluan nga suno man kay Major Gohi ini na ang ika-4 ka beses nga gin-report kag gin-pa-record sa kapulisan sang 4 kalain-lain nga nagtrabaho bilang timbang sa amo nga pamilya. Sa nagkalain-lain man nga rason. The same nga amo, 3 na kareklamo Action Eden, amo na?
Ika-apat na ni Action Bright si Suarez since last year. So klaruhon talang ni wala sang maltreatment kinatabo ha, tuhay sa mga allegations ha, kay para maklaro Action Eden ha. Yes, kay amo man lang to yung Action Bright gin pa record kuno mo. Kagin pa record ya lang to, kagin pa blatter. Pero sang ginsugat na siya sa iya pamilya, wala man sila sang plano nga magpasaka gid sang formal nga reklamo batok to Action Bright sa iya sini nga mga amo. Aring kabahin sang pagpahayag ni Police Station 4 Commander Major Richie Gohi. Manawag sa isa ka media outlet na nga yung bulig. And then, ng media personality nagtawag kay CD, and then CD nawag sa akon. And then, yung katuan na mga gabi, maraming kasulod gidra. Kami sa may entrance ang gate, tawag lang po sa guard sa sulod. Sa diin ayun, Sir Rao? Capitol Bill. Capitol. Proceed to sa area, and then, hindi ka man to kasulod gidayon. Dra lang kami sa may entrance ang guard. And then, gitawgan lang to ang matungdan. Sa record din naman, ika-apat na namin rescue na. Hindi, last year na man. Goro hindi kasako sa amo tapos mahalin. Nagali ang reason naman sang amo, kung pwede tani, before maghalin, may ara na yung replacement. So, galin dito, hindi mo man na mapugnan ng tao maghalin sa inyo. Isa apat to kareklamo Action Bright do hamba ni Sir Gohi do puro lang man to pa-blatter kag reklamo. Pero wala gid sang siling nga pasakaay gid sang kaso kaya mga alegasyon naman to mo gani ang hindi pa pulion bala kag do hindi sila kasaho sa pamalakad pero wala iya sang may nakaparecord nga do ginsakit tumaga Action Bright nga amo na gusto ta klarohon kay kung kisa may mga nagalagaw nga information nga baliktad balat in fairness man sa sining amo nga ini pero sa paghambal mo nga kaapat na siya ginreklamo da posible may diferensya gin Action Eden kabudlay mag-judge no? Yes. Pero that's why gani. Yes, go ahead Action Eden. That's why gani Action Bright nga ti amo na iyamo nang puro lang niya alegasyon. Kaya rin lang man ta sa piyak na side sa kapulisan lang man ta nakakuha man sang impormasyon. Ang bot silingon ko pagid kaapat ka nagin pa blatter mo. So may something wrong maybe ini galing kay ining mga kabulig lang tawag ko kay kung maghambal timbang do na nubuan gid ko Action Eden na kabulig kuan na lang nang mga utod ta nga nagapangita sa mo sini nga obra inang basi bla may ara anong nga mapuli kung mapuli gid man normal ina nga gai kami bi isa ka semana anay bi para may ibulos sa imo da mo na bi basi bala gusto na gid magpuli agod nga amo na pagkatapos may kung sa may ara amo nga ayawan adjust ang kuan mo ang amo sa batasan man sang helper abi or kabulig may ara man kabulig nga ayawan man adjust sa batasan sang amo ang ako lang din nga ginalibugan nga naglabot gid sa point nga magpablatter kas pulis. We'll never know the real reason kung baga Action Bright yun kaya mo lang man tong nakabutang kuno sa blatter hindi lang sila iya pagpapulion kaya hambal ko ano na sir man mahulog na inkaso sa illegal detention kaya may sila part mo may resistance sa ila part nga hindi na sila yatan iya gusto ya kag mapuli na sila amo ni dapat dason dapat may ara na ta dapat laying anong mga pagsulundan bala nga ang isa ka panimalay baton sang helper or kabulig sa puloy-an agod may mga basis man bala Action Eden kag hindi man mabutang sa ital-ital ang kabuhi sang kabulig kag hindi man mabutang sa ital-ital ang sitwasyon sang amo kay parehas ni subong vice versa ni amo nga malaptang alan sang kabulig malaptang alan sang amo hindi man nila mapugnan kay ti na mapablatter man sa pulis do amo na abi dapat guro may mga guidelines na sinino bisan local ordinance lang no nga mahimo sa aton city bla mo no nga dapat may konkreto nga mga agreement Action Eden no yes kay protection man na gina protection gina both parties man mo kay hindi man niya siling tong pamatian mo una nga side sang piyak nga side kag piyak nga side hindi man kita mga judge nga kita ang
ma-desisyon kung sino ang gasugid sang matuod action by. Don't stand your own opinion. You base the fact. The fality. May kasambahay lo na tagali Action Eden, i-check ta ni Abi, no? Yes, may kasambahay lo, gin man action braya. Pero as to the specifics, bala, kaya tido nakita ko yung kasambahay lo, yati syempre, amo na dapat may mga benefits sila, etc. Pero as to the agreement, small details, na bala, mga amo na, anong matabo. Paiti, ang iban siguro, kung sa agency, may mga gasulod, gid formal nga kontrata, galing kay laban niya sa ato, yung doon ka manggarano, nagiging mo yung sa agency, yung makuha timbang, di bala? Pero sa mga middle class, sa mga solo simple lang, gusto lang isa lang kakabulig, istoryahan na yung malana ni Tia ito, kasudla bata, kutubi, damo na bla? Amo na action by, amo na do, syempre, wala na yung mga na-develop or na-discover ng mga organdihon, ng mga ordinances regarding dira, kay especially kung mga ng suryahanay lang. Tiyan mo na dapat, no, nga kung kisa ka magkuha ka wala kabulig, kinanglan kilala mo ang ina nga kabulig. Kung ikaw naman nga kabulig, dapat kilala mo ang mangin amo mo. Inablang may ara bla sang nang tawag sa nagani inang rito-rito bla. Man gusto mo mag-ibra to, kilala ko nang makuha sa imo da, hindi ko kada problema. Do mo na abin, ha? Kung di maka-sureness kay imo, sureness, maka-sure kay imo nga daw safe kada Action Eden. Kag makasure man si amo nga safe ka man sina nga kabulig abi kay kabalo ka sa mga amo tada kon itrataron tas hindi manami ining mga kabulig ta tao man lang ni sila kag base bla may aran isla sang natawag nga strong personality bla kag ibuno kamuda nga katulog ka mo bla no kabulig ani ti buligay amo na ang dapat guro no para mas mahapos. Kag kon si amo naman may ginayo ang timbang abi, iklaruhon gid. Parehobing allegation ni subong pangitaan anay bisang bag-o. Di ba si way man bala time frame nga ginatawag kon hasta san-o nga pangitaay bag-o tani butang bi isa lang kasi mana bi sir basi kakita nakabuna makapuli ko damo na bi. Basi binulan naman ning hulat sang sining timbang bla kag way gid kapuli way gapon ibulos bla daw pawala ay lang black Action Eden mo ngayo guro sa tabang na. Kabalo ka kadamo gid mga utod ta sa uma-uma nga nagapangita sa amo na nga trabaho diri sa syudad Action Eden mo. Yes. So, maluoy man kita ni sa ila, no? Dapat trataron ta gani sila nga hindi kay bangod kabulig daw ura-urahon talang tawo man ni sila kag kinahanglan ta sila palang gaon man nga ang sweldo daan sang kabulig sad to say. May ara mga amo nga medyo kaintindi sa sitwasyon pero may ara amo kon pila lang gid ihatag nila amo lang gid iya bisan dulo Disyembre gani nga pulo Paskwa daw waay gid amo na bla. Gani action ba gali kay amo na kinahanglan Manila trabaho ti nang kung kaisa okay na lang bala lang okay na lang. May kasambahay lo kita pero duway gid maimplementar sang maayad-ayad Action Eden amo nang masubo da. Kapultulan ng Action Bray kung may mga may mga certain issues naman na makibot naman ng mga tao. Anyways, dalawang na lang ni Action Bray. Pero isugton ko lang gamay Action Eden. I'm sorry, Gid. May dako ding bulig si barangay kapitan mo. Dapat ang barangay kapitan inuutod kita. Ang barangay kapitan i-identify niya ang mga tao da sila barangay na sakupan kung sino ang may ara sang kabulig. Part man gyapon sa trabaho nila bilang bilang public official, no? Dapat si kapitan i-identify niya ang mga tao nga may mga kabulig kag ilista ang mga ngalan para masigurado gid, no? Action Eden. Yes, gid Action Bray. Ang imo to na lista na tong pila na kabilog kabulig mo, 2 or 3 na sila. Pila na kani? Grabe. Nakibot ko. Isa lang yamon nga kabulig Action Bray nga dako gid ang bulig sa amon. Nan, palang gaon mo gina sila ya. Kay dako gid ang bulig. Pareho ni kay Madam Missing Guay. Ang balyang akon niya kabulig ya 3 ni selection Braya palangga ko gini sila. Wow, sana all 3 kabulig Miss Me. 3 nang iya siya kon tinunton sa akon si Sir Winnie Sancho ang akon dangpan dayon. Ay, pero kamusta ang presyo sang gatong ta? Nagtaas naman ang hilanat. Kay may ara Action Bray ang nakita ta.
ang diesel. Subong ang pinakamahal nga nakita ta 79. Bow, Ang butang ang isa niya kagasolinahan, layo-layo giniyam. Pila yaya? Ang 79. Ay! Tapos ang gasolina, 71. Basi sumala lang ang number yada kay halin sa 60, 68, 66 dapat plus 8. Mga ara lang dapat sa mga 75 ko na mo. 17, sala guro na sila. Nalipatan guro na. Basi 69 na. Sige taas. Production by, bisa nag-rollback sila liga, sila lamang yapon ang taas mo. Pero anyways, may ara man yung action price ang tag 71 kag 73 nga diesel. Ang ang gasolina 70 kag 69 kag may ara man sa pinakanubo di nga gas nga nakita ta. Amo ni ang 69. Oriod. Kalain na gidya sa sitwasyon, no? Do kadlaw ka na lang action buy mo do. Maglabay ka sa gasolinahan, wala daw totdan mo. Oo, do gapawala na lang kuya gani. Suliton ko, ambal ko sang ligad, once gani nga nagapatughong ko gapiyong ko. Ano yo? Pila ni sir, amo niyo may na lang na. Piguan na. Do ka, pagkabala to kalain buot mo. Gani man ano? Sige, Ay, amo sa muna subong presyo ta, no? Oo. Yes, kag Sige. Golton pa naman every Martes may action buy mo. Kung may changes sa prices ng gasolina, ba kabay pa. Oo. Namat-amat na nubo. Yes, kabay pa. Kay kung ano ang init sa inaway ito sa Russia kag Ukraine, gina-connect nila ya sa kada bakal sang gatong sa iban nga pungsod mo. Dumaamo na abi. Ambot kay ambal to sang secretary sang energy na ton. Siya kabalo ka ang kwan subong ang ang demand sa piakto nga mga pungsod to kadako jutay gasulod sa aton di. Ti kun jutay ko nakuan niyo presyo. Law of demand and supply correction buy mo. Ay. Grabe. So, sige. Salamat Action Eden Balita sa patrol, ang ka-action ni Action Eden na boso nga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Salamat Patrola. Action Eden na boso may na rescue ning bata ngayon no? Leksyon na sa mga amo na ton kag leksyon man sa mga naga-ubra sa tao. May aga lang kay Christopher Noble naga-monitor nami guro action break kada taas gasolina ma-instant strike man tadayon ay gani manong kinukulbaan sila sa strike mo. Inday Plaza Ana Sinoro hambal ni Singgiro Kahara Republic Act 10361. Thank you good sir. No? Thank you good. Ana Sinoro correct gina action by dapat ang kabulig palanggaon kag pakanon gid hatagan sang masaragan taman. Sige, basta naman hatagan pagtamod gid no. Singgiro Kahara, good morning Sumbray, may contract ina tani between sa employer kag kasambahay under sa Amoning Republic Act, kasambahay law. That's why nakasaad na obligation sa kasambahay kag sa employer. Sweldo kag benepisyo kada mo na sir gan kulang gid sa implementation. Why gina subong ya bot ko may di may kontrata magluwas lang guro kon agency kung iya sila nga kasambahay. Ilya Maalihan, happy birthday Action Eden, family Gargato hinigaran kag kay papa ko Gadiel Maalihan. Ginsulit ko sige salamat gida. Nabasa gidaton. Sige, oras ta sa ngalan sang regular ngan Kurman. Action Art tayo po ni Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita karon sa action firing line sa gabi mga ka-action ano. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good morning. God bless. Action Radio.